Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sinudulong sa kaalwan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line! Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon are Tayhopon checking in diri sa Miyerkules nga presentation. Aksyon Firing Line! Mabagyuhon sa gihapon ang aton sining nga tiempo karon nga gabi. Pero antes kita magpadayon, antes kita magatag sa inyo sampila ka mga headline dag karon nga gabi, mangin kabahin sa aton na topiko kag talakayan. Aksyon Firing Line! Unahon ko lang anay pagtsakyar sa lakat sang panahon, latest nga weather advisory, parte sa sining bagyong si Julina. No, may gasunod pa, nga mo rin ginamonitor ta kung kumusta ining sitwasyon niya. O ni Kiko. Aksyon Firing Line! To give us the latest weather advisory or update, direkta sa Provincial Disaster Management Program Division. Let's have Gani Republika. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update! Aksyon Gan, may gabi. Aksyon Art, may gabi kay sa aton mga listeners. Sari, lakat na sa aton chimpo sining gabi. Angot kay Julina kag sa kay Kiko. Si Julina nag-weekend ini siya sa category 2. No? Okay. Sa category 3. O kon severe tropical storm typhoon, no? Hindi. Severe tropical storm na imo siya nga tropical storm. Okay? Tropical storm na lang siya as of 3 p.m. Tropical storm na lang. Category 2 na lang siya. Okay. Nagaantad ini siya karon o kunara na siya sa Manila, Dibay. O kon 135 kilometros ang iya kalayon sa Nabagatnan, south sang Sanglipuwen, Cavite. Babaw na siya, 14.3 degrees north latitude kag 120.6 degrees east longitude ang iya coordinate sa grid. Malayo-layo na siya. Aksyon, okay. Art, no? May kabaskugon ini siya nga hangin 85 km per ora kag nagamadlos siya 115 km per ora. Okay. Pakadto ni siya sa direksyon na aminhan nakatungdan northwestward sa sulod sang 10 km per ora. Pero may ihalit pa ni siya nga may kabaskugon nga hangin o kung masubra pa makalabot sa 160 km per ora. Ini nga sa 12 oras ara na siya sa baybayon sang palawig Sambales, no, hindi maglayo ay ang ang alas 2 karon sa kagahon, hindi maglayo ay ang Manila, Dibay. Kag mintinado ya ang iyang classification tropical storm sa gihapon. Okay. For the next 24 hour, ara siya 310 kilometros west of Baguio City. Tropical storm gihapon ang iyang classification. Ang ika-36 oras, alas 2 ang kagahon sa Pizza Jess sang September ni. Ara siya west o Baguio City, 590 kilometers, Aksyon, Art, no? Bali, biyernes na nga adlaw. Ha? Biyernes na nga adlaw ya.
Biyernes nga adlaw. Oo. Okay. Pero ang iyang category nag-intensify ni sa balik siya sa STS o kon severe tropical storm. Kay basta kung narat na siya sa baybayon, makabulyada siya mo, no? Baybayon. Oho. Ang maayong next 48-hour forecast, Okay. ginatansya sang pag-asa, severe tropical storm sa Japon, Okay. pero ara na city 80 kilometers west o Baguio City, no? Oho. Sagwa na siya sa parmang lubaybay na ni siya, mababay na ni siya sa aton. Bumabay. Kag tahakon niya ni ang West Philippine Sea dai. Okay. Kag ang daw punteriya yan ni diri sa Hainan province, no? Ang Aha. sa province ang China. China. Kag Okay. wala siya may nadulot nga tropical storm warning signal diri sa aton, no? Even ang katapusan nga signal number 1 ari kag ina sa Visayas kag Okay. Mindanao wala na. So, Aha. ari na lang sa Luzon. Balik kahapon lang yung may storm warning signal ang Negros, no? Kagapon, alas 11, alas 2, pagka alas 5 wala na. Wala no? na. Okay. Okay, mayo nga balita na. Okay. Sa kay Kiko Aksyon Art, Aha. iniya layo siya maka-landfall pero daw makibyas lang siya sa aton par, no? Makibyas. Ari Meaning hindi siya magsulod gid nga sentro. Hindi siya magsentro. Ay, Makibyas salamat. lang ni sa aton par. Okay. Pero ara sa baybayon subong sa West Philippine Sea nagabaskog siya. Oho. Naka-intensify siya kag padayon ni siya ang iyang nga direksyon nakatungdan na bagat na nakatungdan west southwestward dira Okay. sa Philippine Sea atubang sa baybayon sa Pasipiko. Mhm. Kag ang sentro o kon ang actual yang lokasyon 1020 kilometros, no, 1020 kilometers east Okay. sang Central Luzon. Layo pa siya katama. 16.6 degrees north, 131.1 degrees east. So, layo pa siya wa isa epekto sa Okay. ibang nga bahin sa aton kapungsuran sa aton Pilipinas. Aha. May pwersa ini siya 175 km per hora, nagamadlos ini siya 215 km per hora. Kay tungod ara siya sa open high seas sa west Okay. northwest Pacific, no. Ang giho ya sini padulong direksyon nakatungdan na bagat na nakatungdan west southwestward 20 km per hora ang takos ang iya kada sigon. Dason ang iyang gina-expectar o kung ginabana-bana sa pag-asa nga mahalit sa kabaskugon nga hangin, mataas pa ni siya sa 180 km per hora. Expected ni siya pizza 13, while ang Jolina pizza 11, maginuwa ni sila sa par. Okay. Pero ang aton bantayan, bisan magwa sila sa par, Aha. ang pugada inan nilang southwest monsoon sa aton nga pugada sa gihapon. Ang aton signal sa northern portion sang Negros naga-extend beyond Central Negros dito sa south ga Binahaman, Pontevedra, San Enrique, Hinigaran, no, Binalbagan. So damo na halitan sa gihapon. Okay. So man ang angot sa lakat sang aton nga tiyempo, mapaabuton lang naton ang pag-ulan-ulan. Aha. Aksyon art, no? Yes, Aksyon gan hindi na lang kuanay sa linog kag sa kwan. May latest kamo da nga ginpadala nga mga Ariyo. listahan. Oo, updated nga summary sang aton nga report, no, severe Okay. tropical storm si Jolina. Oho. May apektado kitang mga pumuluyo sa barangay Robles, 19 ka panimalay o kon pamilya kag may 56 ka persona. Why na sang evacuees nga gen report, no, kay ti daw nag-subside naman o ay naman nagulan, nagtahaw-tahaw, nagpalauli na sa ila. Okay. Mga puloyan. Okay. May duha ka totally damage nga balay. Aha. Gyapon sa La Castellana. 16 ang partially damaged, no? La Castellana ini. Ang ginatawag tablang river wall o kon ano panawag sini daw flood control bla.
partially damaged kay tungod sa sulog siguro sang tubig, no? Dason Okay. may sakamandag overflow, hindi siya maagyan kay tungod nga taas ang baha alas 6, alas 8 kagapon sang aga. Kag na-clearing siya, pwede na maagyan alas 9 sang aga kagapon ining adlaw. Ang Mansalanaw National Highway ambot dinhi pakadto, puro lunang kag may mga bato-bato nga debris sa karsada, no? Na-clear ni siya alas 2 sang hapon. Kag damage sa agriculture sa Kastiliano, no? Estimated 639 1,000. 680, no? Sus. 639 mil 680 ang halit sa agriculture. Pamatyagan ko, hindi pa na ganit kompleto. Partial pa lang na mo. At least may ara na ta, may report naton sa aton Okay. listeners nga at makahatag ta ideya. Okay. Diri sa Isabela, Barangay Tinungan, 3 ka panimalay, 8 Tinungan? ka individual, no? Ara sa evacuation center sa Barangay Hall. Okay. Ang Barangay 5, 24 ka pamilya, 31 ka persona sa sulod man sang evacuation center, no? Sa socio-cultural center. Pero alas 9, siningkag ina sang aga, nagpululi na ni siya sa nagpululi na ni sila sa ila respective residences, no? Ang Pontevedra, Okay. apektado 7 ka panimalay o kon pamilya 32 o 22 ka individual. Okay. Ara subong sa Cambaros evacuation center. Alas 7 sang aga nagpululi naman sila sa San Isidro, 57 ka pamilya, 222 ka individual. Ara San Isidro Elementary School na house. Okay. Pero alas 8 kag ina sang aga nagpalauli naman sila. Sa Barangay DSB Trinidad, way na evacuees ang hinigaran, may guba nga balay partially damaged, no? Naigo ni siya sang natumbang nga paho Diyos. tungod sa madlos Madlos ang siguro hangin. sa hangin. Okay. Oo, dason kabkab ini ang iyang atop, no? Aha. Ang dira sa hinigaran man duha ka naratris gin uproot o kon uprooted, no? Uprooted. Na dason nag-obstruct di siya sa National Road. Okay. Apektado ang mga nosikopos kag electrical wiring. Sos. Okay. Oo. Isa ka naratri, nakahalit ni siya daw, gamay man lang sa waiting shed, Okay. Dira sa hinigaran, okay? Okay. Ang Binalbagan sa Barangay Payaw, may landslide to, no? Pero ti daw manageable man lang, mga 2 ka metro sa ay ma-clearing da nga karsada. Aha. Nagalaba ni sa mga 10 metros ang kataason sang debris nga nadulot niya 7.5 metros ang kataason taas nga Grabe. debris ng landslide sa Payaw. Dason way man gin Payaw binalbagan na siya. Aksyon gano? Payaw binalbagan. So, mga debris ara sa karsada, gid. Ginamatamat. Way Okay, pag-clear, okay. no? Dason ang Kawayan, imo ni nga lugar. Oo. Isa ka pamilya, 2 ka individual, way na evacuees nga gin-report, isa ka balay. Sa di lang Ang nga barangay? totally damage. Way di malugar basta, way di magbutang basta lugar sa ilang banwa sa Kawayan. Basta no? kawayan lang, Oo. by 5 Ang na Philippine Coast nakabarangay. Guard kagapon niya, Aha. Philippine Coast Guard naton kagapon, ang mga biyahe tabla, mga biyahe ta kansilado kay tungod kay Bagyo Julina. Okay. Dira sa Escalante City Port kag Sagay City Port, tanan nga gagmay nga sakayan dagat nga nagapakadto pakari sa area of responsibility sang aton Philippine Coast Guard wa gintugutan nga mapalaot sa kalalawran. So Okay. alas 12 kagapon may ara 136 ka pasahero, 32 ka rolling cargos kag 4 ka barko nga nastranded sa Pantalan dira sa Escalante kag Sagay, no? Aha. Dason alas 4 kag inas ang kagahon nagpagwa opisyal nga press release ang Coast Guard. Aha. Resume na ang aton nga biyahe. Okay. Wow, very good.
Okay. Ang agriculture as estimated naka-incur losses mga 1,527,210 worth sang damage sa aton agriculture. Ang Moises Padilla daw natabo ni ginlaslasan sila 6 kag 7 no. Sang Lunes kag kagapon nga adlaw. Okay. Ang apektado nila nga barangay ang muning Udyong, Quintin Rimo, Magalyon, Cadre. Dason ang total value sang ilang crop bla, ang ilang humay nga nag-incur loss mga 450,920. Okay. Sa Sipalay naman niya, ang saputi sang hangin dito, Lunes kag Martes, pizza size kag 7. Okay. Apektado nga mga barangay Hill Montilla, Mambaroto, Kabadyangan, Kanturay, Nauhang, San Jose, no? Malapit kini sa Baybayon, Maricalom, kag Nabulaw, Manlukahok. Okay. Ang total value sang ilang nga humay, mga 450,920. Ang Lacastillana, daw mga estimated size, 139,000, size 80. Damage man sa agriculture. Sus. So, amo ni ang aton nga monitoring alert and warning system sa lakat ni Bagyong Julina. Pasalamat kita kay ang imo ang forecast bala sa pag-asa nga gin-report mo. At least ining si Kiko nga ginabantayan daw daplis lang ang igo sa par. Daplis. Kibyas siya. Hindi Kibyas. siya nagpuntariya sa Luzon o kon Visayas, no? Wow, salamat. Siya. Ang iyang labayan ni daw ara Cagayan to Gigaraw o kon Isabela. O kon ibutang naton diri sa Balintang Channel kag Basi Channel ang Babuyan kag ang Batanes Islands. Kabay Kasi Patanin, daw hindi na siya may maghalit, Formosa tubla, mo sa dito? Taiwan, ha? Oo. Sa mga Kaya lugar man nga gin-mention mo silang Aksyon gan, kabay pa hindi na siya magdulot to kahalitan ni Kiko. Layo pa man siya, may changes di siya. Ang ginlawag Okay. kung mga 12 hour, 24 hour, 36 hour, 48 hour forecast, may pagbulo-baylo pa man na siya. Gani Hindi man. pa man na siya fix. Pero at least ang trajectory daw lapit-lapit. Pero Sa hindi si doing Kiko, time warnings. kung makala, kay kundi, biyernes, kina-expect ka makagwa sa par si Julina. Si Julina pit sa 11, ini si Kiko daw Sa mga pit Bado? sa 13. Oo. 13, about Sa di masunod Lunes pa. Tiyo. Lawig pa, no? Bisan layo na sila tuod, Enhance siya. i-enhance naman ang pugada, ang ikog-ikog nila arag yapon. So may ulan tag yapon nga paabuton. Sige. So, halong ginaksyon ka na. Siguro, sa Sige. mga mangisda, before ka mo maglakat, siguro duhon yung ampugada, hindi baskog lang. Paliso nato na sa aton listeners kag general public. Alisto lang sa gihapon, hindi magatag kumpiyansa. Correct. Sa mga naidalwan, mga alagyan sang tributaries ta, Ah. sa mga baybayon, coastal shorelines naton. Kag nung ka anay magpalayag, kung daw ang sea surface ta naton daw slight to moderate, hindi anay magkumpiyansa kay may tropical disturbance pa. Ay susulod sang aton par. Gani man. Anyway, anong ngalan sa kapihan mo, Salvador? Yawan kami pangita to? Way kuda kapihan Way kuda kapihan. Kaya naman, ko to siling ko, tutulan nyo ng kapihan ni Kwan. Ato ko to sa Sabado mo. Agalay. Way kuda kapihan, ri ko ga pangapi. Araw-araw, kay mo yan. Kaya siling ko, tani, siling ko mga pi, kami to sa Aksyon gani, kaya ang banilara, kami kapihan, kaskilid. Way kuda kapihan. Ga pangapi lang ko. Aga pangapi ka lang. Hmm. Sige. Aksyon gan, thank you, Geg. Sige, okay, welcome, mayang gabi. Aksyon Firing Line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program o kung PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon Firing Line. Na-expect kita nga hopefully ining forecast sang pag-asa. Hindi na magkambyo bala kag pag-abot sang adlaw nga Sabado gina-expect kundi magwa si Julina kabay pa ining si Kiko hindi ma-influensyahan kag butungon na lang bala sang Bagyo Julina nga hindi na maghalit. Ang ako lang niya, di Setyembre nakita mo, everybody is expecting nga paglabot sang Christmas,
kabay pa-happy kag merry man ang aton celebration. Aksyon firing line. Way labot sa pandemic, di ko nagyan nga pag-inimo iya sang ginatawag nga kalamidad. Can you imagine, nga kabudlay na nga sa sitwasyon, madugangan pa, bangod sang mabagyuhon nga tiyempo. Aksyon firing line. Ano man nga panahon ang sa inyo ginahamtangan, hopefully, karon na gabi, mag-inupdanay kita until 9 p.m. o sa ngalan sa gihapon. Sa inyo regular anchorman, Aksyon, Brian Monden, ako naman Aksyon na Tayhopon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon firing line. Bayaran na lamang 108 kadlaw antes ang adlaw sa Paskwa kag 115 kadlaw man. Ang nabilin bag-o naton sugalawon ang pagsunod sang tuig 2022. Aksyon firing Sa mga line. nag-monitor sa YouTube kag Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon Firing Line, thank you so much sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon firing line. Anong pilag ka madalag ko nga balita nga aton natutukan na karon na gabi diri sa aton sining Wednesday presentation o kun Miyerkules nga presentasyon, no? By the way, September 8, 2021 kita nga pagpangalagad. Aksyon firing line. Ariho, ang mga balita sa lokal antes ug katuan makadali ang sa nasyonal. GCQHR sa Bacolod, agin palawig ini tubtob Setyembre 30, alkalde sang syudad nagpagwa sang executive order number 46. Aksyon firing line. Mayara dira karon mga salient sini nga portion nga i-plaster ta sa inyo, while update sa COVID-19 makicheck man kita karon no kay Executive Director sang EOC, City Ad Ang, kay nagligad galing adlaw, may nagamabdos o may nagabusong 7 months ka babae nga taga Bacolod nga gintapikan sang COVID mo di malas nagtaliwan ti way man makasurvive ang iya bata. Aksyon firing line. Yang balita gikan sa EOC ang datos nga napatay ni nga nagabusong. In short, mag 7 months alang-alang, premature pa na mo. Hindi mo man na makuha dali-daling bata, dakapin pagigkon ang iloy, severe ang igo sa iya, sang COVID. Tiway ni gali mabakunahan, no, according sa talatapan sang EOC or Emergency Operation Center. Aksyon firing line. Storyahan tala karon dugay ha. Ano pagid? Mandatory ordinance nga nagapasaka sang dugang 1,000 pesos nga allowance sa kada bulan sa BHW. Ginaprobahan sa third kag final reading. Aksyon firing line. Amuning naming balita, ya. No? Di kakita yang nga may ara kaya increase. At least ang mga BHW, mayara man sila sang kayuhan nga mabaton dugang. No? Kabudlay ni siyang trabaho. Subong, gabi nyo, siyang una siling ka, BHW malang na. Pero during the pandemic, natilawan, no? Mga BHW, sila man ang mga frontliners. Can you imagine, nagalilibot sa barangay, nagatrabaho bilang barangay health emergency responder or team. Kag ang trabaho, hindi hamak, purti man. Aksyon firing line. Kag eskwelahan nga nagaserve nga quarantine facility sa Bacolod hindi maapektuhan sa pag-umpisa sang klase sa Setyembre 13. Aksyon firing line. Kabukusan ba detalye sinibandayan sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo para tuntunan action firing line sa nasyonal ti ginbato ni President Digong nomination, no? Bilang vice presidential candidate sang grupo nga PDP laban ang iya presidente or presidential candidate amo si Senador Bongo. Aksyon firing line. Saan diyan ni? Ginapadeklara yung grupo ni Manny Pacquiao niya inapyak ang grupo, deklara na illegal na sila da. Aksyon firing line. Tingko magamo ni Otlo atras abanti na way piyaya sigurado si Vice President Leni Robredo na mawadaan pa niya piyak yung deklarasyon sa kontra sang oposisyon. Nagkalaminday sila, no? Aksyon firing line. Filing sa COC na dasun bulan, no? Ay pa sila yung nakamiting kisang gusto. Sinong
mangin official candidate sang mga oposisyon. Aksyon firing line. Pero pagkaroon nato ni naunahon ko lang di anayo kay ari importante, hindi mo ko namo sa mga sige-sige ang isang sitting nga inoculation kag vaccination activity. As a matter of fact, damo yang maging kantuan nanday City ang today and the other day and in the coming days nga sige-sige na nga schedule of roll-out sa vaccine. Aksyon firing line. Abot na kaabot ang itong yes ang DOH sa ginapromisa for Bacolod City. Pero unahon ko ni, Bacolod City will be under sa ginatawag nga GCQ HR until September 13. Objective. Dili kita ho? Online sa firing line. Joining us tonight sa aton nga pagpangalaga the city administrator at the same time executive director sang EOC. Ma'am, how are you? Good evening. Good evening. Mayong gabi, Action Art. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati. Yes. Ma'am, finally, at least may executive order na ginpagawa sa Mayor extending the implementation of GCQ HR until September 30. May mga September changes 30. or same gihapon? What are the salient sini nga ma-consider naton dapat ipaibalo sa public? So far, wala gid man sang changes. Action Art ang aton nga continue lang kita gyapon sang aton nga mga guidelines for GCQ, no, General Community Quarantine with heightened restrictions kita Okay. diri sa Bacolod until the end of the month. Aha. So padayon lang kita sang aton nga mga guidelines nga una na pagwa naman naton sa previous mga semana. Aha. I see. So kinahanglan kung ano ang aton sining nga ginpatuman last week no kay until 1 week ma lang mo nga implementation under sa tong ipagwa nga unang executive order ni Mayor, iniya medyo malawig-lawig, hopefully nga kabay pa ang aton nga gina-expect nga sige gyapon ang pagtuman sang publiko sa patigayon nga mga regulation. Mas importante na gid gani subong Action Art Yes, ma'am. ang pagtuman naton sang aton nga mga minimum health standards, mga health protocols naton at the same time ang iban gid nga mga guidelines kag mga pagsulundan naton diri sa Bacolod, especially now nga nakitaan naton naga amat-amat pasaka ang aton nga cases. Action Correct. Art. Oo. Kag makita ta nga nagasako naman ang aton nga mga hospitals diri sa Bacolod, and we want to be in control as soon as possible nga hindi na magtaas pagid kag hindi na ginabantayan nga hindi kita tani maglabot sa triple digits ang aton new cases nga daily cases naton. Okay. At the same time nga ma-control naton ang importante gid ang hospitalizations ina mga naga-critical kag ang COVID death amo nang aton gid balantayan na Action Art. That's why wala gid kita gyapon gauntat sa pagpahanumdom Okay. ang mga minimum health protocols. We have been meeting, nag-meet kita sa kay duwa sang nagligad lang nga adlaw ato ko sa opisina ni Colonel Placido, ang aton BCPO head. Okay. At the same time, ang nag-attend man sa aton huddle, sa daily huddle naton si Colonel Lester Liada, Aha. nga head ng operations, of course, sa BCPO. Ginapahanumdum ta gidna nga ang aton mga kapulisan nga na-assign subong mag-roving kag mag-patrol Okay. sa mga areas ng mga matao, pareho na sa mga markets, Aha. sa aton sa mga public plaza, sa downtown area, kundi nga damo kag nagatipon ang mga tao. Gina-remind tagid sila, Action Art, na kumahimo ang enforcement gid sang aton minimum health protocols importante gikayo at this time. Okay. Now, kung ang tawon ko diri based sa today nga ginpagawa sa DOH, we have 86 all in all cases for today, no? Amo nang gin-release sa DOH, pero sa actual na tun ma'am nga number, I understand may ara ka muna nabaton and maybe this would appear for tomorrow's nga record. Yes, ang today's record naton is also 84. Okay. 84 cases kita. No, sorry, 87. 87. 87. Okay. Oo.
Pero kung madumduman mo, ang towards the last 2 weeks of August, ang aton mga cases nagbo na lang low 30s, Okay. up to high 30s, mga 40, dara lang tanayon, no? In fact, nubo lang kayo ang aton nga average for the month of for the September. month of August. August and For the September. month of August. Okay. Subong nga sa September, as of today, nag-average naman kita 70 cases per day, which is not a very good picture kay considering kabalo ka naman action art ang cases ni permis ang COVID, may exponential increase na. Okay. Basta gani may isa ka ma-infect, kag mag-infectious ang iya nga mga family members, pag ina mga family members, may ma-infect mo na sa ilang mga workplace, amo na ang nagadamo ang aton nga mga cases. So, pag nakita ta gani nga magsaka, mag-amat-amat saka, though ka-expected na gid na nga magtaas gid ang aton nga cases. So, hopefully, nga with the cooperation sa aton nga mga pumuluyo tani, ka mga kauturan tani sa Bacolod, kung mag-cooperate sila, kasi ma-control pa man naton, no, ma-contain naton ang pag-spread. Okay. Recently, abi ang aton nga mga challenges. Okay. Medyo nagadamo ang aton mga kauturan nga hindi magpa-extract, hindi mag-isolate, hindi magpa-test, nagabinutig sa contact tracers. Sus. So, amo na nga ito yung mga challenges, nga damo ta nga challenges. So, Okay. Hopefully, with our continuous information and education campaign, kapay pa maintindihan nila kung ano ka-importante nga tanan kita will have to work together para nga mauntat na ni ang pagsinaka sa cases naton. Pero subong ma'am, why man niya sang ginpadala ang Genome Center nga kundi may mga backlog nga ato dito pending sa pagpagawa nila sang result. Why lately no sang nagwa nga record for Bacolod? Lately wala pa. Ang last nato nga nakuha mo na to ang pinakaulihi nga duwa ka cases. Okay. So all in all 12. But of course may mga pending ito, we are waiting. Hopefully nga wala na tani sang Kabay mga pa. bagong nga variants, no? Okay. Pero ang ginatanaw namon could be a different variant, no? It's more like the Zeta ining T3 ni bala. Okay. Nga Zeta variant. Do mo na ang description sa ina nga variant, do mo nang makita naton sa pattern sang mga pasyente subong nga ara sa ang nagaka-infect diri sa Bacolod. Which is also very contagious nga kung isang pamilya mag-positive pwede niya latnan tanan. Yes, okay. amo ginasubong ang aton nga ginatanaw kay ang problema naton, like for example ang subong ni nga adlaw nga ang reported today bilang results na sa kagabi nagwa. Okay. Palariyo na naman ang mga apelyido. Aksyon art. Nagapalariyo na naman ang mga apelyido. Kaya subong nakita ka 87 new cases. This is the highest so far, no? So, for the month of September, taga-asa kita naga-above, nakita. So, pinakamataas naton since September 1. Ang subong adlaw, 87. Okay. Ginatanaw namon nga daw laban-laban, yun nga by tomorrow, masaka di kita sa 3 digits. Kay may ara pa ni, ining 87, ni Aksyon Art may nawigit pa ni nga kagabi nga late na gid kagabi nag-abot ang result. So, yes, ma'am. amo nang ginatanaw ta subong. So, muna nag-appeal kita sa cooperation sang tanan. Please, regardless kung whether nabakunahan, ang iba na Action Art, kung nabakunahan na, nagasalig na nga hindi na magsuksok sang mask. Pag magkonsawayon mo gani or reminded mo mabal, fully vaccinated na kuya. Okay. No, and it's common, it's common. Bisan gani kung kisa sa ato ng mga frontliners, though gasabat man sila nga fully vaccinated man ko. So but it's not an excuse, no? Wala na iya kay ni ara kita nga mga fully vaccinated nga nakita naton nga nagaka-infect gyapon, nagaka-hospitalize. Of course, gina-reduce na ang imo nga symptoms, makabulig ang vaccine, no? It's another layer of protection, makabulig na siya against severe symptoms and against death. But it is not a guarantee hindi ka maduktan. Yes, yes. Ang subong ginakita ko ni sa data sa Bacolod,
nga there was a recorded death sang isa ka pregnant ka babayi, no? And subuti duwagi sila sang iya ginabusong ang nagtaliwan, and it was recorded nga naway ni siya ma-vaccinate, way siya mabakunahan si Tian, ma'am. Yes, duwa na ang bagay ang importante nga I think i-communicate naton sa mga kauturan kadiri. Ang case na sang inang gabusong, wala siya mabakunahan, that's one. Number two, alas 7:33 na. Aksyon firing line. Now, ang ginapamatian nyo, actually, aksyonan, insakto ng imo record niya. Ang ginambal to ni ma'am, atong aktual na nila na baton, nga subong palang daan, nga madugangan pa niya until karon sa gabi, ang running number, bla, 37 na. Basi triple digit, boss. City Ade, ma'am, sorry na utod linya ta. yes, action art sa ginapamangkot mo kaina para Yes, ma'am. sa nagabusong nga nagkaliwan na may COVID, kag ang iya bata, of course, no, ang wala pa niya na bunag nga bata na wala man nakasurvive. This is very sad because amo ni nga mga klase nga death could have been prevented. Number one, duwa na di kabagay. Number one, wala siya mabakunahan. Okay. Kabalo ka ang mga nagabusong ni, ang mga pregnant women, they are mas sila mas at risk sila sa COVID. So bisan ang World Health Organization nagarecommend nga dapat magpabakuna gid ang mga pregnant women or mga nagabusong, especially kung dapit na magbata. No, ang ikadua, action art, yes, walo na sa kadlaw may sintomas, so hindi siya kaginhawa, damo siya sa mga symptoms na nga daw the COVID gid. Ang classic symptoms ng COVID. The sore throat siya, sige ka ubo, ginailangat siya, may difficulty of breathing siya, 8 adlaw until siya nag-decide nga papa-hospital. So, again, sa madumduman mo, Black Action Art, hindi bala pirmi ka nag-interview sa akon. Yes, ma'am. Since last year, ang aton pirmi gina-emphasize na is early intervention for COVID. Kaya ang mga sintomas isang COVID, kalit lang, nag-progress, gulpiada, no? Inang Mayo pa imo pamatsyag, gulpi lang ma-respiratory arrest ka or ma-cardiac arrest. So, importante nga, pag may sintomas, kagani, call a doctor. May kasi ka mga telemed. Kaya ang doktor maka-guide, maka-giya, maka-advise, kung ano ang dapat ng imuon. More importantly, makasulod ka sa hospital nga may ara kita mga equipment nga pwede makabulig, mga life-saving equipment nga pwede dapat sa pasyente. Kapin pa kung severe ng ginabatyag mo. Yes. Kapin pa kung symptomatic ka for several days na wala naga-resolve ang imo nga symptoms. Inabla pareho na bala action art ga sige kay lanat. Isa ka adlaw, 2 ka adlaw wala gyapon nagtahaw imo ilanat. Ikatatlo nga adlaw araw-araw nga hindi ka pagidya magkadto sa doktor, hindi ka pagidya magpakonsulta. Sige ka ubo. Nabudlayan ka na maginhawa. Kung nabudlayan ka na maginhawa, dapat dalagan ka na sa ospital. Muna nga atong nga reminders nga early consultation kag hospitalization kung may mga symptoms. Ako lang ni ginabatyag nga flu nga daw hindi masulbar ka doktor, ma'am mo? Flu sigado? Na dopaktan mo gin siling ko magkot ko ni si Dr. Vergara, isa sa mga family doctor namon, siling ko, Dok, paano ni masulbar ang flu na batyag ko niya? Ha? May flu ka? Singko flu pigado. Sige, wala na vaccine. Wala na ginaya vaccine. Why gin vaccine? But anyway, kundi sige nga aton na pagbakuna, bangon ang purpose nga ti ang hospital bala hindi overwhelmed na naman. Anong status mo so far sa monitoring nyo, ma'am? May mga available pa kay nagliga, damo ko na baton bala nagahambal why na sang available sa non-COVID nga mga patient kaya pwede masudlan ng mga hospital. Anong status mo, ma'am? Well, mataas subong nga aton occupancy sa mga hospitals. That is true. Okay. That's why amo na ginambal ko gani nga mag-protection
proteksyonan sa aton lawas nga hindi kita ma-infect. Kay nakita ka nagsaka ang cases kag nagka-amat naman ginutok ang mga hospital nato. Nagsaka ang aton na healthcare utilization, healthcare facility utilization naton. In the last few days, tugod sa sulod sang bulan sa Setyembre, hasta subong daw amat-amat gid pasaka. And lately, budlayan naman ang makakuha sang kwarto for COVID cases sa mga hospitals nato tungod sa shortage. Dugang pa na dira nga nagdamo ang cases. Art, damo pagid ang mga staff naman, personnel sa hospital, doctor, nurses, nga na-infect man, positive man sa COVID. Okay. So remember, kung ma-positive man sila, they also need to isolate. Kinanglan man sila nga mag-quarantine. Hindi man sila makatrabaho. Buhina naman ang aton manpower. Gani, so kung magbuhin ang aton manpower, plus nagataas ang aton nga cases, nagadoble ang aton nga problema. Yes. So anyway, kabay patani nung hindi na magdugang ini. Ang vaccine tamam kumusta subong? Damo pa kita available kag ang ginambal to last time sa DOH na deliver na for Bacolod? Yeah. Right now may ara pa kita damo pa kita vaccines. Actually may mga available pa kita. We have Pfizer, we have Moderna, we have AstraZeneca. So kompleto pa kita kag may sufficiente pa kita nga available stock or inventory sang vaccines. Kag may manog-abot pagid kita. About mga malapit 50,000 doses ang aton ginapaabot na manog-abot ini nga semana. So okay pa nga aton supply sang vaccines. That's why nagalibot kita kag wala untat ang aton nga pagbakuna. Damo-damo na kita strategies, no? Like today, may back to school naman kita, mga eskwelahan naman yung pagkatuan ta. So kamsi sa Alihis, sobra man to 500. Ang mga faculty, faculty, non-teaching personnel, sang kamsi Alihis, ara magkita kagina at the same time sa Huaming, St. John's Institute. So ginalibot na Action Art ang mga populous sectors naton para nga mapalapit sa pagit, and we are making vaccines more accessible. Wala na balas ang rason nga ay hindi ko kapabakuna kay wala ko tiyempo magkanto sa vaccination center. Hindi ko kapabakuna kay I don't have one day para magpila kag magulat sa vaccination center. So ginadulong tanang bakuna sa mga eligible population naton Action Art. So why na to? Ang problema last time nga gapili ang public kag kun abot gani sa punto sa Sinovac do atras ang iban? Amo na ang kaladlawan kung kisano kay subong naman ang jutay nga stock is Sinovac. Ang nabili nga Sinovac subong is para pang second dose. So may mga nagkakadto naman nga gapangita Sinovac do kakaladlawan man kung kisani ang aton nga but subong wala na rason kay like I said, damo sila pilian. We have Pfizer, we have Moderna, AstraZeneca, Sinovac. Yes. So kompleto kita. Ma'am, isa na lang. Kung pag-intindi, may ara na kita sang 7 years old or 5 years old to 17 or correct me if I'm wrong. Pero ano na siya? Doon ang sugdan na nasubong sa mga different barangays ang paglista sa master listing nila? Yes, nag-master listing kita. But again, I want to be clear, master listing pa lang kay wala pa nag-aalaw ang government. DOH na may ara na magkuna kita sang below 18. Yes. Ang Moderna nga brand nakakuha na sang emergency use authorization sa Food and Drug Administration of the Philippines, no? Philippine FDA. Na pwede na siya i-bakuna sa 12 to 17. So na naka-standby na, may authority na sila. At ang DOH wala pa nag-aalaw subong sa pagbakuna sa kabataan. Ang rason sina kay damo ang part ng aton adult population ang wala pa nabakunahan. So unahon sanay ang mga adults. Yes, ma'am. Anyway,
On that note, salamat gid sa imo sining nga tiempo ginatag karon ng gabi unless may ara ka pa idugang kang ibilin sa mabakulod nun. Kadamo kay salamat Aksyon Art kag again thank you kay sa pagbulig mo pirmi sa aton sa city government sa EOC sa pag-relay sa mga importante ni nga impormasyon, importante naton nga mga pahanumdom sa aton mga kauturan diri sa Bacolod and sa of course sa tanan nga maabtan man sa aton nga programa at the same time ang imo online audience. Thank you kay tungod sa inyo nga program isama na kapamaagi nga mapadayon naton ang education campaign especially parte sa aton vaccination program. Let us all get safe, be safe, Okay. at magpabakuna na. Kung wala ka pa pabakuna, damo-damo sa pamaagi. Kung hindi ka available sa aga, may ara kita nighttime vaccination. May 24-hour vaccination service ang City of Bacolod. Ang mga schedule ara sa aton Bacolod City PIO nga Facebook page. At sa Facebook page ni Mayor Bing Linardia, ara ng kompleto nga schedule kung diin ka mo pwede makapabakuna. Okay. On that note, salamat gid ma'am kag maayong gabi. Thank you. Good night. Aksyon Firing Line. Now, importante ni medyo malawig-lawig naman way ko kasugilan nun sa kay City Ademang. Ginkuhaan ko ni kay nakita ko lang record kay ina sa PIO ginpagwa. Ngati may ara isang nagabusong nga nagtaliwan kag ang aktual bala siling ko anong sitwasyon subong kon hospital ang available nung bed space o kon ang available nga non-COVID rooms nga pwede makakater sa mga pasyente. Can you imagine na matamat na nagka-overwhelm mo? Kung hindi na makabaton, bisan may kwarta ka pa, kung why nagkaroon nagabaton ng hospital, alangan mo na i-insister, ipasulod, gate. Aksyon Firing Line. Kag, ang subo diri nga balita, although consider ang Bacolod, nga ginasunod gani ang discipline kag ang aton gipatuman diri nga system sa bilog nga Region 6, bisan si City Administrator M. Ang Gambal, siling nga basi in the coming days, magbalik ang aton record kag cases sa triple digit. Aksyon Firing Line. Hindi na kita luyag nga may ara pagid sang mga padayon nga implementasyon kag may matabo nga granular lockdown, maglawig pa ini nga sitwasyon nga magtaas na naman ang cases, nga maobligar ang National IETF nga basi kon taasan na naman liwat ang implementasyon sang General Community Quarantine o sang Community Quarantine status sang Bacolod. Aksyon Firing Line. Tay Negroso, as of today, medyo damo-damo man ang cases nila. Galing tikon na tawon ta sa pangkabilugan, mas nubo-nubo kita gyapon compare sa Iloilo Province, 309 kaso lang sa Iloilo Province, sus Mariusip. Ang Iloilo City, 139. Aksyon Firing Line. Hindi na kita luyag, nga sa palabuton nga may nadlaw, malabot naton liwat ina ang daily cases nga na-record sang kaiping naton nga mga probinsya kag syudad diri sa Rion Sais. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Las 7:46. This time check is isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinig na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ito my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagtamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa itong kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aratin sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o tuwin preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa po kasi nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02 na. Pabalik na diri sa Aksyon na Firing Line sa ngalan na sa gihapon ni Aksyon na Brian Morday. Aksyon Firing Line. Para Aksyon na Tayhopon, hasta pa kita tak na alas 9 karon na gabi. By the way, ang listahan no sang PDP laban nga endorse o kung muni ang gin-accept o gimbaton sa presidente ang pag-nominate diri sa iya, ang endorsement. So, kung lantang-muntang pagka-presidente diri, presidential candidate, kung makapile ginman, why be changes,
And hopefully, amo na ning set up si Senator Christopher Lawrence Bongo sa pagka-Vice President Rodrigo Roa Duterte, Secretary Silvestre Villo III, Araman si Secretary Salvador Panilo, Secretary Arthur Tugade, Congresswoman Lucy Torres Gomez, ang guest candidate, Secretary Herminio Roque Jr. Si Harry Roque, Herminio galingalan yan Herminio Roque Jr. Secretary Mark Villar, Chairman Grico Bilica. Amo ni si Bilica ang sadtuon anay gauyat malas ang PACC, Presidential Anti-Corruption Commission. Nag-resign ni siya. And would you believe, ang nagbulos sa iya, taga-Bacolod to'y. Taga-Bacolod. Ngay ipoy lang na. Actually, hindi siya magsugot ngay mention, pero may ko interview bla. Ngay nang saka na di permi. May go man ni Aksyon Boy. Sa task force bla. Siya bulos. Pero tino, ba't ko nakadayon sa pulis Bacolod subong? Kaya nag-training gid sa tudo subong. Abi may improvement. Basta gani ara kada laban kagid sa kwan. Ti siya bulos, PACC chairman. Action firing line. Kang si Rodan, ti Marcoleta mo ning ila kwano? Ang linyada. Abot way ko kalantaw ng ila ni Ping Lacson kompleto man ang ila listahan. Amo na gani siling kudo ka laminday bala niya sa grupo nanday Vice President Lini Robredo. San ni sila iya ang pamangkot sini ko mag-decide di siya lamla ka paminsaron kung amo ni nga daw gatra sa banti ulihin yung iban. Action firing line. Kung ang sinang una nga pamulitika nga trend nga ang mga ginikanan, ang mga lula may istorya sa politiko mambal nga direta ma-support kay may nakakaistorya sa aton, may commitment sa sinang una yung sugilanon, may gani subong kay mga kabataan, hindi na nga kung anong gusto ni tatay laking nanay lang mo nang butuhon. Sing una nga chimpo, tiway ka na tsansa, kung ulihi ka na deklarar. Action firing line. Ay, ambot sa inyo da. Pero anyway, istoryahan ta na karon, kantuan ko na yung mga report with Aksyon Marlon Hinovia, gikan sa provincial capital, kay ang capital, sumong damo man cases, no? Ang provincial capital o kung ang Negros Occidental, and hopefully ang aton din nga ang ginahandom tanitanan nga kabay patani nga mangin Merry Christmas ta mo, no? Nga hindi mapag-abot sa Disyembre balay nang ang mga happenings nga hamakon mo mga Christmas party hindi niya matigayon. Kung madayon pa ning Christmas party sa Aksyon Radio, guro hindi lang suhot ni siyang ilaga nga contest magyanta. Ang iba namon upundan si GM ni kaduwa pa lang ni tani nga Christmas, no? Party sa aton, Jay. Kaduwa mo pa lang tani. Di malas mo gin kung magamuni nga doon di ba. Nami niya tani kung ang Christmas party inang may kuan bla face to face. Ang ginapang premyo nga daan siguro ni SM tag lagko nga TV. Jay, hindi mo madala pa uli. May motorsiklo. Si Aksyon Nixon kaagi daog may kwan pa gani, may inano ganda, e-trike. Kadaog si Aksyon Nixon, may mo lang. Amo na ang mga premyo, si una may daog man to si Nanay Hilin Bakaw ko. Damo iya. Ti kon siniguro, tsansa, tas di ba si kadaog to sang Carabao's Laguna, kon Islanta lang tulutinday na dayon. Action firing line. Kaling kaya tinitanan, hindi naman dayon ang mga face-to-face ng Christmas party. Kung sige gyapon ang problema sa COVID, dire kita, Provincial Capital, nga mga report. Provincial Capital Reports. Dugay-dugay, standby sang ino sa nima mensaheng padala. Don't you worry, kay basahon kung ginakaroon dugay-dugay. Let's have Aksyon Marlon Hinovia sa aton sini nga balita. Aksyon Marlon. Action Art, unahon ko lang ang update sa kanamuon sa mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Pwede na ba yung balita para sa mga Negrosanon bagod liwat na naman nga nagputsog kag isip-isip katon. Arin Action Art sa ika-15 ka adlaw na nga straight ang pag-saka, no? Pag-increase ang COVID-19 active cases.
Subong September 8, ari naman Aksyon Art sa 1,440, no? Male 440 naman. Dali nagligad nga Agosto 23, 645 na lang nimo, no? O galing kay pang Agosto 24, straight na top subong September 8, sige Aksyon Art pagsaka, no? Okay. Top nga naman sa male 440, no? Kung pala nga Aksyon Art, kundi kahapon, September 7, 1,284, subong 1,440. But silingon, may 156 ang pagsaka Aksyon Art, no? Sa sulod sa isa lang nagkapagwagawa sang resulta. Isa pagkatali sa kinakabalagan sa katusan ng gobyerno provincial ni Governor Mong Lacson, pag dapat amat man Aksyon Art nga nagadamo ang mga pasyente sa nagkalain-lain nga mga district hospitals bangod sang pagdabo man, no? Sang hindi lang gani ko Aksyon Art ya COVID-19 mo pasyente ang ara gina-isolate sa hospital, kundi ang mga pasyente nga hindi iya COVID-19 ang ginabatsyag, kundi ang paglain Aksyon Art sang pabatyagan bagod man sa ring flu season subong panahon sang tig-ululan. Ang Cadiz District Hospital amo na sang ginatawag nga Cadiz COVID-19 Hospital. Mayaran na hambal ni Gov Lacson nga sa annex building la. Para na kinatapos-tapos na lang nga pagdugang sang 70-bed hospital, no? Ginatagawa nila nga by subong nga bulan sang Setyembre, makulong kompleto Aksyon Art ay si kaso na, no? Parang at least makabalik-balik la sa pag-accommodate sang dugang mga pasyente nila sa COVID-19, kumpleto rin nga mga pasyente nga luyag magpa-admit sa hospital. Sa pamangkot, tabala, ini magkabig ni nga maka-alarma Aksyon Art, no? Skin kadlaw mo, sige-sige pagsaka. Ambal ni Gov, posibilidad na nga mangin alarming kung waitas ang dapat ang himuon. Kung ang public magpatumbaya na lang. Okay. No? Base kung maglapos punto nga mangin maka-alarma ang kaso. Ang paglaom sang gobernador nga kabay hambal Aksyon Art nila maglabot sa punto ka magbalik sa sitwasyon bla nga magsobra na naman sa 2,000. Alam mo pinaka-damo Aksyon Art nga active cases nga na-record sa Negros Occidental, sobra to 2,000 mo, sobra to 1,000. Di hambal ni Gob kabay nga hindi magbalik sa amo sini nga sitwasyon. Ari si Governor Bong Lacson. Yes, yun na naman ang pagsaka natin. But the thing is, you don't know what volume it is. But it's been ongoing now for almost a week. So we're back to 1,200 plus active cases. Be mindful of it. We hope not to go back to our old high of over 2,000. Still the same, we should be alarmed if we don't do anything about it. The instructions really still the same, with hand washing and distancing. Si Governor Bong Lacson, ari Aksyon Art singit ko na kay man palupang doon gud man ang update sa pamulitika laban sa sining kinabantayan ko balasin o ang mga kandidato bilang presidente. Sa probinsya nga level, importante man Aksyon Art nga may buluan kung ano ang desisyon sang grupo doon sa mga local chief executives mo. Okay. Kaya mo na permeng katabo, mayara na ginasuportahan ang isa ka grupo kung sinong ila sa di common candidate kaya natawag, no? Okay. Subong gabi, kundi gin-nominate sa PDP Laban ko si Wing, si Senador Bongo, kandidato nila bilang presidente. Okay. Vice Presidente si Rodrigo Duterte. Okay. Pero si Bongo, subong gabi, nagambal siya. Ano? Laya, di ko na papatunon. May statement naman sa subong, sila nga hindi ko na papatunon kay sakit-sakit sa ulo na. Diyos. Oh, kaduwa yan na Aksyon Art ka mamalibad.
Si Bongo. Si Presidente Duterte, yan daw si dito, gitya. Mabay saya. Vice Presidential candidate saya. Aha. Ang piho na lang, ang piho action art ya, tayo man sa mga adlaw, official gin lancer, ang Lacson Soto nga tandem. Okay. Sila yung nauna ang action art, no? Senador Ping Lacson for President, kag Senate President Tito Soto for Vice President. Okay. Dari sa Idalom, dari sa Negros Occidental, nagligad, dumduman mo na interview ta ang presidente sa grupo sa mga alkalde, Action Art, League of Municipalities of the Philippines. Aha. Si Valladolid Mayor Enrique Bibot Miravalles, nagsiling sa Action Art yang ako Action Marlon, pinal na diya nga ako sa ding desisyon. Ang suportahan ko, pananglit, nga mariyon kay balang plano, ang suportahan ko yati si si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Okay. Si Sara Action Art ya, ang isa nga partido, di ba HNP na ya, hukbong ng pagbabago na siya. No? Hambal ni Miravalles, siling ya, pro ako na ya. Nay, ako lang ya bilang alkalde sa Valladolid. Hindi po silingon nga ang grupo ko sa LMP amo na desisyon, no? Kay ma-meeting pa sa Action Art sa masurot nga mga nadlaw mo. Sabay naman ni Governor Bong Lacson, sila nga mas mayo kung tani nga may ara kami sang collective decision pareho sa nagliligat bala nga mga eleksyon man. Okay. Sa ilang sa mga meeting, may isa lang sila ka kandidato nga pagkasuportahan. Pero subong, ambal ni Gov, daw duda siya. Sila nga base, dako ang posibilidad nga lain-lain ang suportahan nga presidential candidate sang mga local chief executives dari sa Negros Occidental. Okay. Naman ang isa nga paglantaw kay mantikon basihan Action Art ang ngalan nga nagatinuhaw po damo po. Diba, mga moles, mga pulo ang nagatinuhaw sa bong. Mga pulo, marabi una, Ping Lacson, ikaduwa, Butatabi, si Bungo, Sara, sino pagida, Manny Pacquiao, Isko Moreno, si Isko Moreno may ato sa panawagan kay Presidente Duterte nga siling niya dapat kakason ang mga radas gobyerno subong nga daw hindi mayo. Kaya siling niya kita ay matagapon pula sa Oktubre, tapos namal ni Isko Moreno, daw madayon ka na plano niya. Okay. Papili man presidente, ara man na suras Bongbong Marcos. Bongbong kasi Sara daw nag-suryanay perme. Si Lene Robredo, araman ngalan niya. Di galing kay kabundol magdesisyon? Saan pa sila magdesisyon nga? Filing na sun bulan? Hindi, kay ko, ang ngalan na sunart niya, Vice President Lene Robredo, kag Sara Duterte, amo na baya ang una, kita na ginahambalan mo, nagliligad niya mga tinuing, di ba? Okay. Magakandidato presidente. So mga damo na nagtinuhaw, daw ang ngalan ni Vice President Robredo, daw nagpanao ko daw ay na kwanaw. Pero ay na? Gani man, no? Kaya siyempre, kung why ka malang daw hindi makita siya mga desidido ka magpapili, ang tao mo, siyempre, hindi na mag-istorya partisimo Mabal tao, alangan mo na istorya mo sa kaduway mo siya hilig magpapili. Liman, kung sa mga templada, daw matabat nga ni kalas ay matabat nga ni kalas ay bla. Kung sige to, init nga pabukal mo siya nga hubas ang sabaw, kundi dugangan mo naman tubig. Liman, hanan ako tanik nga managbukal, kung sa mga ininit pa. Okay. Sa mga takuri pa nga mayara sang whistle bla. Hanan naman nag-whistle, ginpatay mo pa ang kalayo, ikaw duway magbukal, way gin maghuni. Patamat, makuha kita mabugnaw ginasayang tubig. Oo Dati daw mo na plastada, no? Kay Vice President Lene Robredo. Sino pagit, Alan Peter Cayetano, di ba? Bukas sa posibilidad ni mapapili man presidente. Sipasipo na ito ng sunart na paslakbilog ni Asyam na slakbilog ko. Okay. Kaya manahambal ni Gov, di base kontra sa Negros Occidental, sila nga ako posibilidad nga may different choices ang mga mayors, ang mga local chief executives. Pahay ni Gov Lacson Art,
kuha na siya, Nationalist People's Coalition na sa NPC na siya. NPC, Siya na ang pinakamataas nga opisyal diri sa Negros Occidental nga miyembro sa Nationalist People's Coalition nga National Political Party. Aha. Ang nagasurvey direction at nga chairman sa NPC si Senate President Tito Soto. Okay. Si Senador Ping Lacson at independent lang sa pero sa pagtandem ya kay Soto base ko maglain man ang senaryo plus ulihi. Hindi man na sulat siling hindi man na paiway sang suportas guro kay Lacson ang NPC pagod si Soto ara sa iya sa nga katandem. Si Soto isa man sang pinakamataas nga opisyal sa NPC. Isa sa buong bansang gobyerno. Yari ang palayag palikanta ni Governor Bong Lacson. Since right now we have already mayors, based on the news that we read, have already committed to a certain candidate. No? So I don't know if it's still possible for Negros Occidental to come up with just one choice. But really that would be the most ideal situation for the province to show that a candidate can depend on a unanimous vote from the province. But as it is right now, it's highly possible that there will be different choices. Yes, most likely. But then again, we'll have to wait for the final list of candidates for president. Andahan tayo sulat kay kon mga mayors sa Negros Occidental bala naman sang publiko nagligad may pila na sa mga mayors na nagpalayag sa suporta kay Inday Sara Duterte, di ba? Okay. Or sa mga 5 to mga alkalde, no, or 6 na ganito kung tugang tada si Valladolid Mayor LMP President Enrique Bibot Miravalles. Ang Aksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hiruboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat ginaksyon na Marlon Hinubia. Balita gikan sa Provincial Capital. Aksyon Firing Line. Oy, may gabi lang dira kay Sir Milili Oligo ga monitor siya. Tamiyaw lang si Vanessa Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Harapan ga monitor si Christine Minies Villalobos. Sa tanan nga taga-barangay Pandanon, DSB, sa tanan nga naga-monitor, kag sa tanan nga members ng Energy Fans Club, keep safe always. Lilia Taton, good evening. Monitor lang kami di Gardenville. Stay safe and God bless. Miloni Calbas, ga-monitor man, salamat. Ana Sinuro, sa barangay Ilagrana, sa Pilar Compound, sa Apuko, kay Ino Andan, may bagyo. O sige, Milili Oligo, silinga sa Bani Cafe sa Tangob, ga-monitor man sa Aksyon Radio. Salamat gina. Ima Alquela Kelstrom, good evening, Aksyon Art, watching live from Sweden. Sweden sayo. Stay safe and God bless. Thank you gina. Para man si Bon Ignacio. Wala na ulan sa Nakarluta. Wala na ulan da. Hil Javier, watching live in Malaysia. Keep safe always. God bless and more power. Humalo minaga monitor man, John Vicente. Hi sir, good evening. Pag-greet man family ko sa Mamaylan City, Barangay Carabalan, ang family Vicente from John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Thank you. John Serna, may gabi man sa tanan, Merly Gonzaga, gamonitor man siya. Si Seijan Anasta Cuenca, watching from Kuwait, hilo lang sa tanan nga taga-barangay Dangkalan, Ilog, Negros Occidental. Thank you, Gida. Si Rochelle Fulgencio Susana, dira sa Malingin Bago, gamonitorman, siling ni Ana Sinoro. Thane Juarez Giking, nyamangkot lang ko tani kay Ma'am M kung saan oyang sked ordinary citizen not belong to A1 to A5. Why pa na, ma'am, no? Sorry, gid, na uli ko basang imo nga ginpadala nga mensahe. Pero I understand, basta gani ang ginapadala di sa aton, donation, gyapon, ti ang guidelines na iyasang COVAX, ang guidelines kung anong gina-order sa nag-donate, amo na masunod, no? Ang sa ordinary citizen,
Ti nasagin bakal sa city, pero galing ti AstraZeneca ho. Tagjo time lang gabot. Aksyon firing line. Diyogutan miyaw dira sa Gan Subdivision na Carluta, kay Mia Sumugat Ganza. Always listening Aksyon Radio sa Kuala Lumpur niya. Sige, salamat. Elizabeth Malaka Gamala. Stay safe everyone due to typhoon. Harapan si Maria Teresita Yong. Inday Blaza, Rumi Agsam, dyan sa Bacolod. May yung gabi ko na. Ay, ang dami na po dyan sa Bacolod ng corona po. Nag-increase naman sini, double digit, pero 86 kita subong. Action firing line. Labayon Eduardo Jenner sa Doña Juliana siya. Salamat, Diding Alojamiento. At Iya Kim Eriman, Ricky Soriano, sa Barangay Maawa, Sinda Lourdes. Kuno salamat, gid may lang ang pagmonitor da. Action firing line. Rimar Hicano Haliasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castellana. Ang family Haliasgo Hicano Salvatierra Robles Cabalfin kag Tapayan family. Manjo Arne, maing gabi. Mario Navarro sa Linao Hinigran. Niya ginasumsuman namon sa painit-init sa lawas kay damol ulan di sa amon Aksonart. Ginasumsuman namon painit-init ko ano to. Armand Regalado, good evening. Liog lang tayo sa may bahay ko sang advance happy birthday para buwas Dina Regalado. Okay Nico Britannia, good PM. Pamangkot kay Ma'am M kung ang ginausar nga ginabakuna na gindonate kon bakal sa Bacolod. Amo na ang ginbakal to do ay paman gidya kadamo ang delivery utay-utay. Di subong kalabanan donation ng gabot na. Action firing na Marete, George Gargasiran, Leoneda Itzano Hauriki. An Lumawag, Efrentan, kay nung tantoy-tan, dira sa may Barangay Robles, La Castellana. Ang gwapo ko nga pariente na. Tesi Esquadra, sinang badid, regards lang gugali siya na kay nang badid. Action firing Tesi line. Esquadra, monitor sa Minalbagan, Jovi Monares, Jose Mungcal Torilla, Mike John Samoldi Seva, Moises Padilla siya, si Manny Loquias. Sige, salamat Si Carmelo Cuano, si Manny Loquias, good evening Sir Art. Proyekto subong sa Mansilingan, may ginakay-o sa dalan sa barangay, basiwani or ano plano? Basiwa, may ginakot-kot naman kamuda. Promoter naman ang galakot-kot na Action firing line. Carmelo Garingo, hambal ni Ma'am M, ang kung may COVID symptoms, madalagan sa ospital. Ang problema kay wala man sa ospital na mabaton. Ang lain pagin, kay bisan non-COVID patient ka, daway kasudlan. Action firing line. Full spot the third. Watching siya kuno Thank you, Gid. Thank you sa pag-monitor. Ayos sa inyo sininga mga minsay. Ang iban karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon. Aksyon Radio. Aksyon Fire
firing line. Pabalik diri sa ino palatuntunan aksyon na firing line. Last and final stretch kita karon nga gabi. Damol ulan to sa amon gili sa bukid do, sa area sang Kawayan. No, may gabi lang dira sa inyo. Salamat gida mo si Pastor Catanos, nakalabay ko sa iyang live broadcast. No, may community FM radio sa amon to No, iya sang Mulubulo Baptist Church. Good evening dira sa inyo ha, mga kasi Mario ko dira nga naga-monitor man diri sa Aksyon Radio sa Mulubulo no, Kawayan, Negros Occidental. Aksyon firing line. Ayos, now sa iluwan ta very quickly mga balita gadugayin ni Aksyon Dale, pero ari anay kita ho sa aton sininga promo. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagnog sa 500 pesos at cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Aksyon Radio. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Ayos, ari na ang aton sinima palanon nga winner. Dahil lang. Okay, gabuton ta ni sa kadamo entry ho. Ari na ang mapalaron. Okay. Nga winner ta karon nga gabi. Congratulations. Ikaw ang magadawag sa 500 pesos. Lionel Locsin. 36 anyos sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Tricycle driver siya ho. Winner ta. Again, Lionel Locsin, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Winner naton sang 500 pesos. Kag sa iban way ka-claim pa sa ila premyo. Kuha nyo congratulations gid sa inyo. Tanan-tanan nga winners. Ang karon na gabi sa firing line na si Lionel Locsin, Barangay Mandalagan. Palihog lang advice sa iya nung nagdaog siya or winner siya sa aton sini nga promo diri sa pasada no, sa Aksyon Radio Bacolod. Congratulations! Aksyon firing line. Alin sa report ni Aksyon Marlon Hinovia, this time hingagawon ko lang niya. Ang balita with Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall report. Aksyon Dale, may gabi, please come in. Sa mga balita natin gikan sa Bacolod City Hall, good news para sa mga city-based nga barangay health workers o kon BHWs matapos nga may redress ang mandatory ordinance na gina-approve ang sangunang pangamingpod sa third kag final reading action arta nga nagapa-increase sa ilang sining allowance nga 1,000 pesos additional monthly para sa mga city-paid nga barangay health workers. Ang mandatory ordinance na gin-introduce kagid author ni Councilor Cindy Rojas, siya ni ang chairwoman sa Committee on Health sa sanggunang panglungsod. So ay ang mga city-paid natin nga BHWs sa Bacolod City, mga 221 ini sila kabilog action art. Before, so wala pa gin-approve ang mandatory ordinance, 4,500 ang ilang sining nga ginabaton diri sa may Bacolod City monthly allowance. Pero bangod, approved na sa third kag final reading ining mandatory ordinance, 5,500 pesos na ang ilang sining allowance sa monthly action arta. Okay. So ay Councilor Rojas, siya sining pag-recall, mga 2019 pa ang katapusan nga ginpasakaan ng ilang sining allowance nga from 4,000 may increase nga 500, so naging mo siya 4,500 hag after 2 years action RT amo na siya ang additional nga 1,000 monthly. Simple gid lamang ang explanation diri sang konsehala nga sunod siya makabig naman sa karon nga frontliners ning mga BHWs nga hindi lang yan sa barangay nagatrabaho kundi lakip man sa mga quarantine facility kag subong nagabulig man sa nagapadayon nga vaccination program sang LGU sang syudad sa Bacolod nga according kay Councilor Rojas more than deserve nila ang ini nga increase action art. Nagpasalamat mga konsehala bangod ti unanimous nga ginaprobahan sang City Council
ang ining mandatory ordinance sa Action Arts. Hindi na kinanglan nga maghulat pa ang mga BHWs bagod effective immediately ang pagpatuman sining increase nga 1,000 pesos nga monthly allowance Action Arts. Aring tingog ni Councilor Cindy Rojas. Finally, na patigayo naman din ang ginapangayo nila pag ginaangga nga increase sa ilang allowances. Sa 2019, from 4,000, in-increase ko na sila to 4,500. Actually last year, nag-angga na sila dyan galing kay inang tiga-pandemic, do wala man bala na do wala na nabalik dyan. So this year, so nga nag-decide kita nga i-increase liwat ilang allowances from 4,500 to 5,500. Kay makita mo man ang ang serbisyo sa atin ng mga BHW. Actually, they're considered as frontliners sa gid kung sa barangay sila ang part sila ng team kakabihert. No? Wala labot sila subong ang syudad sako sa vaccination ng aton nga vaccination pag gina sila man na ang timbang sa aton nga mga nurses and doctors for the monitoring sa mga ginapang vaksina naton. So in all aspects luara gi sila tala. So I think they more than deserve the raise that they will be getting, no? So ako nalipay dito kay sige dan kita sang tanan man nga mga councilors dira sa pag-aprobar sang ini nga amendment sa aton nga mga BHW. So I'm happy that they get what the increase that they deserve. Si Bacolod City Council ang chairwoman sang Committee on Health. Bali pila gani sa bilog nga Bacolod sila ang mga 221 Action Arts kini mga BHW nga barangay based ang gasni nga ginagabayad pero mayroon isang city based nga ang city ang nagahatag sila sining allowance 221 wala niya labot Action Arts sa mga barangay nutrition scholar or mga BNS ay naman na yung function nila ng trabaho. Ang cover gid lamang sining approval sa mandatory ordinance mga BHW nga city paid nga 221 sa 61 tanan ka mga barangay diri sa may syudad sang Bacolod. Kung namong ang barangay nga barangay paid, why ni sila malakip di? Yes, wala sila malakip Action Arts check daw nubo-nubo nang ilas ning allowance kaya ginabatod pero lang ko idea ko na pila kay iba sa mga BHW iba sa ni Action Arts nagatrabaho ni sa sulod sang quarantine center nga muna bala na ang danger man sang ila sila nga kabuhi kag ilang man nga pamilya nga nagatrabaho sila sa mga COVID-19 positive. Iban sila muna nagadulong pagkaon, naga-door to door sa mga COVID-19 patients, nga mga mild kag symptomatic cases sa mga pampubliko nga eskulahan diri sa mga syudad sang Bacolod. Okay. Si Councilor Renesito Novero, consistent ang iya sininga panindugan nga tiya mo na naga-oppose siya sa gihapon sa proposal sang gobyerno kapag resume sang face-to-face classes. Simple lang ang hambal ni Councilor Novero nga wala pa yung malabot ang herd immunity na ginatawag, wala pa sang assurance sa safety sa mga teachers kag kabataan or estudyante Action Arts. Rason nga para siya, personal nga opinion, hindi siya pabor sa pag-resume sang face-to-face classes bisan limited sa Action Arts or para gid lamang sa mga lugar nga ginakabig nga low risk sa COVID-19. According kay Councilor Novero, tikon maayo kung tani nga ipadayunon lang ang blended learning instruction nga mode sa paghatag sang pagtununan sa mga estudyante. Okay. Kung may mga tikang dira or mga adjustment na pwede himuon para mas mga effective pa lang, dapat dira na magatutok ang gobyerno o kon DepEd Action Arts. Aring tingog ni Councilor Renesito Novero, Chairman ng Committee on Education sa Sangguniang Panglugsod. Personally, I hope na hindi na nila pag-iiga yun on. There is no security yet na assured ng kabataan kag mga manunodlo. There is no wisdom, there is no urgency na magbalik kita sa face-to-face classroom instruction. Kung ang atong blended instruction format still sufficient, then amo lang na alay atong sundo until
makalapot kita sa atong ginatawag na immunity status or herd immunity. Mga manunod na baksinado, mga ginikanan baksinado, doon ang mga kabataan na may para at siguruhan. Pinapilit mo karoon ng classroom instruction only for purposes of academic excellence or improvement. Pero in exchange na, ina-expose mo sa risko ang kabuhi kag ang ikayong lawas ng mga kabataan dala ng mga manunodlo. Kapalauli na sila balay, may God forbid, pero kung malatnan sila, mga natuan man na. So just imagine kung ano nga sahi ang halit ang matugas na. Actually, si Councilor and si Tinufero ko din siya wala man para siya sense of urgency kung baga ang pag-resume sa limited face-to-face classes. Sa mabot sa September 13, magabukas ng bagong school year para sa mga pampublikong kabulutuan dito sa Pungsod, Pilipinas. Hag dito sa may syudad sa Bacolod, sa Libra National Arts, may pila pa kita dito ka mga eskulahan na nagkaserve ng quarantine center no, para sa mga mild kaya symptomatic ng mga COVID-19 cases. So according kay Councilor Novero, so far wala man sang may gin-raise ang division no, sang DepEd Bacolod City nga mapektuhan ang pagbukas ng klase Action Art since na magapadaan sa gihapon ang blended learning instruction diri sa may Bacolod City. So far siya man hindi iya mapektuhan ang opening sang klase samtang nagapadaan ang pandemic gina-utilize ang pila ka mga public school bilang quarantine centers sa Bacolod City. Balikan nato ang tingin ni Councilor Novero. Wala man problema. Hindi pa man. We have not received any information to that effect. Nag-meeting kami during our meetings ng local school board. Wala man reklamo to that effect. This coming Thursday, may meeting kami luwat and that is not part of the agenda. That means, hindi na sa problema. Action Art nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Ang namin ginin pamangkuton. Galing kiti ang Bacolod, siguro hindi mo madala sa mangin pilot areas face-to-face sa kayang cases na kada nagtaas naman. Yes, Action Art. Kaya dapat mga low risk mo ang COVID-19 situation. Oo. Dapat ang quarantine classification mo, nubo-nubo, ang pinakanubo nga mo na siya may mga modify. gina-encourage ang ginikanan pag-waon ng kabataan tapos subong yang mga gagmay pag-waon mo pakatuon sa eskwelahan. Correct, no? Kaya may mga proposal nga muna, may mga elementary nga limitahan ang numero sa mga elementary Sa bukid, guro, pwede niya. Pwede. Diba? Oo, pwede. Nga wala abis ang active cases, pero dito sa syudad, dito buong record nato 1,087 ang active cases sa Pinarda. Kag, city, highly urbanized city dahil ng Bacolod City, kag 200,000 plus, no, ang population ng mga minors dito sa may syudad sa Bacolod Action Art. Yabot ang assessment sang depende kung kumusta to anong ineffective giman ang modular kag ang blended learning last time mo. Diba? May module pero ang kalabanan sa public why gid man niya internet nga access why man gadget ang bata paano bisan may internet pa na. Yes, Action Art. Kumbaga, ang measurement ng pagtulunan or assessment sa kabata, daw hindi mo mahambal kung bala anong gid ka accurate Action Art. Kung may natulaan gid man, sigurado bala. Kaya kalabanan nga nag-answer da, mga ginikanan mo gani mo. Sila lang may mga medal. Na ang lain sina kay ang mga parents nga ga-answer ning bata laway man na sila time magala katudlo takaan na iya. Ha? Iban pag Action Art nga mga ginikanan, di ba may mga trabaho niya mo? Gani? Di kun baga divided ang ila sining attention. Especially sa mga nag-work from home, ma-module pagit or online learning. May mga adjustment kumbaga hindi ba lang ang Pilipinas ang nag-experience dahil nga sining pandemic kundi bugos ng kalibutan Action Art. Pero ang Pilipinas daw mo na yung Pungsod Action Art sa Asia nga wala pa naka-resume sang limited face-to-face classes. Kay bot budlay magambal. Correct. At wala lang tayo na kay at mahibaluan kung diin nga mga area, diin nga mga region or places sa LGU ang mag-implement sang pilot nga limited face-to-face classes Action Art. Kaya mo na ibalantayan kung ano ang mga resulta sila kung bala effective
kag kung maapektuhan nila number of cases sa isa ka lugar sa Narda. Aha. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon, Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa Lacarluta. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main nag-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo dito at that time. No, Chipo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon
ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subo, mas yun siya relevant.
kakatapos sa mga panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, nakita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Sa 9:05. This time check is brought to you. Aksyon Firing Line. Pasensya gid suway mo naton malabutan ng mga mensahe. Karon na lang sa Action Night na Patrol program. Aksyon Firing Sa Line. ngalan sa regular ang Kruman Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Life. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon